gentlemen, let's clap our hands together for Councilor Dino Acuña! Una sa tanan, pangayo kita sing katawaran sa atong pinagangga nga kapitan. Ang pagangga tatanan si Kapitan Rolando Milan. Ang salamat gid sa aton nga mga barangay kagawads nga daw halos 4-4 gid nga ari man diri subong. Nalintay gid ko nga ang bulan-bulan naton nga ginahiwat nga feeding program kag butika sang masa karon nga bulan kay medyo espesyal nga bulan para sa aton. Diri gid naton ginhiwat sa aton pinalangga nga barangay, Barangay 6. Kag of course, dako gid nga dungog kag dugal naton tanan ang board member nga nagadumdum sa mga Victoria Salon, si board member Andrew Montelibano, nga iya gid ginpadala ang iya nga staff, si Ma'am Jerilyn, agod sa pagdulong sang bugas nga ginpadala ni board member Andrew. So sa liwag ko yung kumatikik ang opportunity nga kapasalamat gid ko kay Mayor Javi Benitez kag kay Vice Mayor Junpy Banto sa ila wala untat nga pagsuporta sa mga programa sang paryente sang masa. Happy birthday to you. Dako gid ang aton pagpasalamat nga sa sinintion sang aton kaadlawan ang bulan-bulan naton nga ginahiwat nga butika sang masa kag feeding program diri naton ginhiwat sa aton mismo barangay kung sa diin ako nagapuyo no sa Barangay 6. Madamo nga mga bulong kag mga hampanganan ang aton ginpanghatag kag nagpahampang kita sa mga kabataan. No, para sa aton ining aton feeding program kag butika sang masa amo ang aton pamaagi agud bilang konsehal sang aton syudad makabisita kita sa aton mga kabaranggayan kag makahinun-anon sa aton mga pinalangga nga mga kasimanwa. Gani nalipay gid ako nga ang aton nga feeding program nakalabot na sang ika-27 ka tion kag ang aton nga butika sang masa nakalabot naman sa 43 ka beses. Aton ini pagapadayonon nga programa agud padayon man kita nga makalabot sa aton nga mga pumuluyo. Nagapasalamat gid ko sa aton nga una sa tanan sa aton pinalangga nga alkalde kay Mayor Javi Benitez, kay Vice Mayor Junpy Banto kag kay City Administrator Attorney Lindolph De Castro sa ila wala untat nga pagsuporta sa mga programa sang paryente sang masa. Kag dako man ang akong pagpasalamat sa mga barangay officials sang Barangay 6 nga ginapamunuan sang aton palangga nga punong barangay nga si Cap Rolando Milan. Amo man sa aton mga BHWs
sa aton mga barangay kagawad, sa aton mga SK officials, sa aton mga barangay tanod dire kag sa aton mga barangay workers sa ila nga support nga ginhatag para sa aton nga kahiwatan karon nga adlaw. Tungod sa ila man pag suporta kag pag-assister sa aton nangin masinadyahon nangin madinalagon ang aton nga butika sang masa kag feeding program diri sa Barangay 6 Victoria City, Negros Occidental. Kag nagapasalamat gid kita kay Board Member Andrew Montelibano sa iya pagdumdum sa mga taga Victorias paagi sa paghatag niya sang bugas nga iya gid ginpadala karon nga adlaw diri sa aton nga event diri sa covered court sang Barangay 6. Gani Board Member Andrew Montelibano, madamo gid nga salamat sa imo kaalwan. Gani sa liwat ginabalik na ako ng tanan nga himaya sa aton mahal nga makaako kag madamo gid nga salamat sa akon mga kasimanwa nga mga Victoriasanon. God bless everyone. Salamat gid. Thank you gid.